Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Apat ka mga empleyado sa Office of the Provincial Agriculturist ang ginismis sa serbisyo bangod sa grave misconduct. Ginserbi kay inas ang agang dismissal order bato kanay Engineer Ramelo Letran kag Rezin Palacios kag Project Development Assistant Maria Luisa Abano. Ang order ang ginagdaan ni Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. nga nagserbi hearing officer kag ginaprubahan naman ni Governor Eugenio C. Lacson. As of press time, wala pa maserbi ang order kay Engineer Herman Abihay. Sunod sa kay Nelias, bugod ini ang napaidalom sa preventive suspension sa separado naman nga kaso. Sila ginusisa angot sa misuse of government vehicle matapos nga magtambong sa isa ka meeting sa Victoria City sa tong July 15, 2022 paagi sa Capital Cab Service. Ugaling, nalabutan na sa 8 sa gabi ang pagulat sa ila sang driver kag natukiban nga yadto sila sa isa ka ilimnan. Nadalaman sa ginusisa sa amo nga kaso ang division head nga si Engineer Jimbo Garsula pero ini siya napaidalom sa full-blown hearing. Sunod sa kay Nelias, ang apat ang nagsubmit sa position paper angot sa ilang mga kaso kag ini pa lamang ang napapanaugan sang desisyon. Sarang maka-file sa appeal ang apat sa Civil Service Commission Regional Office pero ang dismissal order executory pending appeal. Sir, that's not a bit harsh, sir. Inabalang inang accountability man na siya, ma'am. Nati public office is a public trust. Inabalang we are accountable to the public. Iti taxpayers' money. Ini siya. Ito balang it should serve as example. Hindi ta mag-abusar, ma'am. We have to be firm, gid. Iti may man magtatap ang si Gov, ang Attorney Diaz sa mga empleyado. Pero that should correspond man nga dapat may man ang serbisyo kag ang obra ti atuya no kapuso gid ba lang after natapos ang meeting niyo alas 5 or alas 4 after sa na alas 8 yara baka mo sa ilim na